gin-athag sang Department of Health Region 6 nga may ginasunod nga guidelines kag diri magabase kung sino ang makabaton sang special risk allowance. Sa ginpatigayon nga pressure sa ang Department of Health Region 6 nga ginpangunahan ni Christine Amboso, Accountant 3, DOH CHD, Engineer Rochelle Ang, Head sang Facility Enhancement Program, Genevieve Cardorneraga, Human Resource Management Officer, kag Alma Estamber, Health Education Promotion Officer, tinutuyo sang pressure amo ang mahatagan kaahatagan amang mga pamangkutanon sa makatapo sang media kag pumuluyo. Sa pahayag ni Genevieve Cardorneraga, Human Resource Management Officer sang DOH, nga base sa talatapan sa guide rason sa mga delay nga sweldo kag hindi insakto nga amount nga makabaton ang mga recipients ini. Sandig sa guidelines, makabaton sang 5,000 pesos ang mga medical frontliners kada bulan halin sa ahensya. Apang antis ini makuha, dapat kumpletuhon anay ang mga documents nga isometer sa opisina pati ng master list gikan sa head of office kag depende sa physical attendance sa mga health center. Nahibaluan nga sang tinalikdan nga November 16, 2020 nagpagwa ang Malacañang pala sang Administrative Order No. 36 kung sa diin authorize ang mga pribado kang pampubliko nga health workers nga makabaton sang special risk allowance. Ini si Kamanderang Paul Animas na kabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.